Ingon sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Langsun niya, paliog hambal kay Bandit ha, nga malagaw liwat kami buwas. Ate, oo, tuto Sandro. Hapitan ko siya karon sa ila. Salamat. Sige manang, mabalik na ko sa kwarto ko. Ay, salamat. Nadula man ang kahangawa ko sa abyan ko ba? Siya lang ang nagaisahanon ko ng abyan, nakahambal ko dire. Kag hindi ako gusto na mapahamak siya. Wala ka sang dapat kabalakan. Si Lula. May kahambal siya sa kwarto niya. Mapalapit ako sa pirtahan sa kwarto niya. Mamati ako sa ila. Ma, ginpakaon bala ninyo siya sang maayo? Aba, oo. Regular ang pagkaon niya adlaw-adlaw. Wala man bala siya nagamasakit? Wala man. Mapagros siya katama. Kung mahimo, diri lang anay siya sa balay, ma. Ay, kay hindi ko abi siya mapunggan. Kung kay isa, gusto niya nga magwa. Nagadako na ang anak mo. Abe, prangkaha ako. Tub-tub sano ang inyo plano. Gataguon ang tanan nga ini. Tandaan mo ha, wala siyang likom nga hindi mabuyagyag. Ay, nakapoy na ako, Arsinia. Ma, nagkahibalo kagid kung ano ang rason. Likom? Ano nga likom? Kung tani, maistoryahan lang nila para masabat ng palamangkutanon sa pinsar ko. Sandro? Dad? Ara siya sa likod ko. Wala ko makabatsyag na nagpalapit siya. Sandro?
Anong ginabuhat mo, Dre? Nagapamati ka bala sang ginahambalan ni mami mo? Kag ni lola mo? Abaw, wala. Wala, Dad. Kuan nabi. Ining... nagabreng portahan? Sando? Iho? May kinahanglan ka bala sa amon? Kwan? Wala, Lula. Kakwan, nagkadto lang ako diri para nga mag-good night sa inyo ni Mami, Lula. Amo man kay Daddy? Amo bala? Ka-sweet kinsang apo ko nga ini. Amo ina kon nga ikaw gid ang paborito ko. Kaya ako lang palang imo apo, la? Good night, Mami. Good night, iho. Good night, Lula. Good night, apo. Dad? Good night, iho. Masulod na ako sa akong kwarto, Dad. Sleep well, apo. Thanks, Lula. Gregorio, kaina pa bala siya dira sa guasang portahan? Si Mami? Babatahan ko pang tingog niya. Hindi ko pag-isaradahin ang portahan. Masulod ako. May nahibalan na bala siya? Ha? Wala. Salamat. Kurado ako. Isara ko lang ana yung portahan. Mahigda na lang ako sa akong kama. Nasuya ko sa ginapakita ang hulag sa mga ginikanan ko. Ang feeling ko, daw artista ako sa horror movie. Nga abala nga amo sinig ginabatyag ko. Daw kasubong bala. Nga hindi na ako safe sa balay ngayon eh. Daw wala pa man ako ginatuyo. Ang mayo pa. Mapungko ako sa tubang sa bintana diri sa kwarto ko. Makita ko halin diri ang hardin ni Lula. Sadto. Mga matahom nga bulak ang makita ko dira. Apang subong. Pulos na lang hilamon. Kagkasiod na gid tulokon. Kag natulopang dan ko. Nga si Manang Sunya na lang nagabulig kay Lula. Sa diin ang mga kabulig diri sadto. Nagakinot na bala subong si Lola? Anay ka? Inang nagatindog sa tubang sang gate. Sinansina? Nagatulok lang siya sa akon. Ano ba lang problema sa babae nga ini? Ginatamad na ako sa sagad sang panumdom. Mabalik na lang ako sa paghigda. Kag piliton ko nga makatulog. Nakabugta ako. Kanami patani sang tulog ko ba? Ano pala ini? Nga daw kay hinay sang hangin nga gadapya sa akon. Daw kasubong bala. Nga daw kabugat
Bisan sa paghulag ko. Sigurado nga nagadamgo naman ako. Ba? Ano ina? Sa tiilan ko, may babae nga nagapungko. Kag nagapamiod siya sa mga bayo. Katawom sa iya. Kapino sa iya supat. Kag kaputi sa iya. Sino ka? Oh. Hala? Bisa na nga akong paghambal. Daw kahinay man? Apang wala siya nagasabat. Kag wala man lang siya gani nagbalikid. Nagapadayon siya sa pagpamiod sa mga bayo. Nagbukas ang pertahan. Si Lula? Siya ina? Pati ang pagpalapit ni Lula sa kama ko. Slow motion man? Ara. Nagapakighambal siya sa babae. Apang wala ko sang tingog mabatian sa iya. Apang mabasa ko siya bibig ang ginahambal niya. Ginahambalan niya ang babae. Nga hindi pagdalon sa kwarto sa pihak ang mga piniod niya nga mga bayo. Ginahambalan niya ang babae. Nga ibutang lang sa ibabaw sa kama. Nakita ko ang tikab sa bibig ni Lula. Ginatawag niya ang babae nga si Linda. Ara. Nagtango man ang babae. Ato na si Lula. Nagwa na siya sa kwarto. Kagato. Wala niya ginsarang pertahan. Ang babae. Nakatapos na siya sa pagpamiod. Kagara. Nagtindog siya. Ginhakwat niyang iya ginpiod. Kag nagwa. Sundon ko siya sa akong panulok. Nagsulod siya sa kwarto? Sa kilid sa nagdanan? Hulaton ko nga makagwa siya. Mabangon ako. Kaglilion ko siya sa perta. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Hala. Ano pala natabo? Nga wala gihapon makagwa ang babae. Nga gintawag ni Lula kay ina nga si Linda. Aber. Tilawan kong magsulod sa kwarto nga ina. Na. Ari ng portahan. Buksan ko. Bah! Ulo? May nagtupa nga ulo
Sa tiilan ko? Sang buksa kong portahan? Hindi! Ulo ni Linda! Pabalik ako sa kwarto ko! Hindi! Si Lula! Ari sa akong likod! Kag nagahisi siya! Kalayan sang dagway niya! Kalayan tulukon sa iya! Nagaparang lisik ang iya mga mata! Dampo? Nagdampo naman ako? Ay, salamat. Nakabalik na ako sa realidad. Apang kalahin sa pamatsyag ko. Doon nagpalanindog ang balahibo ko sa damgo ko. Ano ba lang buot silingon sini? Ano? Ginagamuhan na gid ako. Daw aral ako sa horror movie. Kag nagahulat lang nga magsingkit ang direktor nga cut. Para taton ang makatalan haga ang hitabo. Apang matuod gid ini. Wala sang direktor nga makapauntat sang kada eksena nga nagkatabo subong sakon. Ang tanan mga makahaladlok nga nagkatabo sa pamilya namon. Nga napatay ang labandera ni Lola. Kag kung ano man ina. Kinahanglan ko gid nga mahibalan. Kinahanglan gid. Oh, Sandro, anak. Nakabugtaw ka na gali? Good morning, Dad. Nakailis ka. Saan ka makadto? Sa ilan ni Badit, Dad. Hagaron ko naman siya liwat nga makadto sa suba. Naga-enjoy ako sa pagpamunit. Kagindala mo pang imo kamera? Madamo sa mga matahom nga talanawon dito, Dad. Gusto ka nga kuhaan sang laragway. Sige. Alongin gid ang kamera mo, ha? Buhaton ko na, Dad. Sige na. Magpungko ka na kang magpamahaw. Para nga makalakat ka samtang hindi pa mainit ang silak sa adlaw. Madali ko lang matapos ang pamahaw ko. Kag maluwas sa suba, may isa pa ako nga gusto kadtuan. Ay, salamat. Nakaabot gid man kita, Sonia. Si Lula? Kadamo naman sang dala nila ni Manang Sonia. Lola, good morning. Ay, Sandro. Nagabugtaw ka na gali? Naguna na lang kami pamahaw, ma. Dire ko lang ana ipangtungtong sa counter ang mga dala naton day presing Sige. Ikaw ang bahala. Aga ka pa nagbugtaw, apo? May kaduan ka ba na? Oo, Lola. Actually, manuglakat na gani ako eh. Sa diin ka ba na makadto? Kay Badit. Ay, si Badit? Nagakatulog pa siya to. Ha? Kaagahon na ina nagtulog kay bakasyon mo. Kuna mo, ako na lang mapukaw sa iya. Ako na lang mangin alarm clock niya. Sige, amo na ako. Bye, Lula. Dad. Bye nang Sonia. Makibot gid ni karon si Badit mo. Kibuton ko siya. Hindi gali pamilyar sa ako ng dalan pakadto sa ilan ni Badit. Mabalik ka na ako. Mapatudlo ko kay Manang Sonia.
Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Magabiyan sa dagarinyo sa pagkamati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish.
Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Jessa, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Gintag na nga mga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Oh, naano ka, Jess? Ay, Diana, hinali lang nga nagkuba-kuba ang tughan ko. Do kinakulbaan ako nga hindi ko man mahangpan. Nga aayhan. Basi kulang ka lang sa inom sang tubig, ya. Buing mo eh. Hindi gid bala ako mapamtang mo. Panjisa? Nang? Oh! Toto! Nga ah? Sinanay mo? Gintalabangan dito sa inyo balay? Mapulik ako ng anay? Oh, Diyos ko! Si nanay! Diana! Bahala ka na magambal kay mama. May ngagaw ko sa pagpauli. Malapit na lang ako sa balay. Oy, Jessa, maayo kay Ari ka na. Ay, Cheti siya. Si nanay. Anong natabo siya, Chay? Ginigagaw na siya dala sa ospital sa syudad. Kay nagagitom ng iya mga bibig kaina. Oh, Diyos ko. Nga, Chay. Ano ba lang natabo? Ay, abot ah. Dito ka hinali man lang sa natabo. Nagasugilanon kami dira sa idalom sang santol. Isang hinali lang, ginapuhap niyang iya dughan. Nagkakuliit siya sa kasakit. Kag hindi na siya kuno makaginhawa. Dason, gulpi lang siya yan nag-uy-uy. Oh, Diyos ko. Maayo lang gani kay nakalabay sa lakyan sang Swiso nga umagad ni Pilar. Amo ako ginpangabay ni tatay mo nga idulong si nanay mo sa ospital. Kag maayo man kay nagpasugot man siya. Ayo ugali. Nagtugon si tatay mo nga hindi mo pagbabayan ang mga manghod mo. Ay, Chay, sinungupod ni tatay nga nagdulong kay nanay sa ospital. Si Ipay nga pakaisa mo. Oh, Diyos ko. Hindi man pagbabayan si nanay ay. Hindi man. Gabi na. Kag nagakatulog ng mga manghod ko. Apang ako. Wala nagabatsyag sang katuyo. Si nanay ang ginapaminsar ko. Dumaano na ako nga makahibalos ang kahimtangan niya. Ba? May nagdulog na sa lakyan sa atubang sang balay.
Malantaw ako sa may bintana. Ba? Ang salakyan sang Swiso ang nag-abot? Kag si tatay ang nagpanaog? Buksan ko ang pirtahan. Ano, tay? Oo, anak. Atake sa korason ang natabo kay nanay mo. Kag suno sa doktor, kung natrasar pang pagdala sa iya sa ospital, wala na siya. Apang salamat kay natabangan siya sa mga doktor nga nag-atipan sa iya. Apang inalang ugaling, hindi na siya makapagabudlay. Kag kinahanglan ang tuman nga paghalong. Likawan ang mga bagay nga makahatag sang kalain sang buot sa iya, nga ipahamak niya. Oh, Diyos ko. Makaluluoy man si nanay. Nagpauli lang ako agad na magkuha ako sa mga kinahanglanon niya dito sa ospital, anak. Ginbilin ko lang sa dito. At tumadito si Ipay. Kag sunod sa doktor, matinir pa si nanay mo siguro sa pilakadlaw dito para nga mamonitor ang sitwasyon sa kasing-kasing. Inalang ugaling. Kinahanglan nato ng dako nga kantidad para mabakal ang mga bulong nga kinahanglanon niya. Kag wala labot sina. Kadamo sa mga aparatos nga natakod sa iya. Kag nagalibog na subong ang ulo ko. Kung sa ano nato masarangan ang pag-atipan sa iya. Agod lang nga mapangayuan sa bulig. May mo ako nga makahulam sa amon opisina. Apang wala ako sang ibayad, Alfred. Akong bahala. Ibuhin lang na sa amat-amat sa akong sildo. Oh, nagibi ka naman? Hindi ko lang mapungkad. Naluwigin ako sa mga ginikanan ko, Alfred. Nagaanto si nanay sa balatian niyo. Kag si tatay naman, do sa mabuang na sa pagpanumdum kung paano suportahan ang mga kinahanglanon ni nanay. Sana sining ko na. Handa ko nga magbulig. Kaga bisan kung saan ulan ninyong mabayaran. Sa Lunes, mabisita ko dito. May jutay pa man ako nga sinuptan. Ipahulam ko man ato anay kay tatay mo. Salamat kina, Alfredo. Hindi ako makaibalo kung paano ko ikaw pasalamatan. Ano ka bala? Hindi ako gusto nga magproblema ka. Gani mabulig ako sa tutob sa akon masarangan. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Ano? Mauntat si Jessa sa iya nga pagtuon? Oo, Chay. Kay wala sang may maatipan sa iya Iloy kung maeskwela siya. Kaysa kadamo sang balatian, ang minanggaranon pang nagtapik sa iya? Chay, wala man niyagin gusto ina. Kag wala sang bisan sino nga may gusto sang balatian nga amo sina. Ilabi na sa kasubong naton nga mga pigado. Sa diin sila makuha sang kwarta nga ibayan sa ospital? Wala man gani ako makahibalo, Chay. Subong pa nga kapuraot sang pangabuhi? Kag wala sang mapahulam sa imo sang kwarta? Kung ginatulok nila, nga wala ka sang ikasarang nga ibayad sa ila? Hindi ko na lang siya pagsugiran nga nagbulig si Alfred sa ila ni Jessa. Ilabi na sa pinansyal. Choy, mayong aga. Ay, ikaw gali Alfred. Kamusta na si Chay? Nagarespondi man ang lawas niya sa bulong nga ginadapat sa iya. Kag maayo na inagapatimaan suno sa doktor. Gani sa buwas, o kung sa madason nga buwas, kung daw nagbalik na sa normal ang kahimtangan sang lawas niya, mahimo naman siya ka baka pauli. Maayo ko na mo, Choy. Mabalik ako diri buwas. Agod nga hibaluon kung saan ogid ka mo magwa. Kay ilisensya ko kay boss ang isa namon ka service sa opisina. Gamito naton, agod madulong ka mo pauli. Alfred, madamo gid nga salamat. Nakapauli si nanay nga mataway ang pagbiyahe niya. Ano ka bala? Wala untat ang pagpasalamat mo Hindi ako gusto nga magkabalaka ka. Ayaw gani. Hindi ako makakadto diri sa Sabado kay anibersaryo sa ngamon kompanya. May kasadyahan nga buhaton. Gani dapat ara ang tanan. Nakahangop ako, Alfred. Enjoy!
gali? Wala ka gali makabatsyag sa nagapalapit ako? Kay grabe gid ang tulok mo sa ginabasa mo dira. Ano bala ina? Abi? Hoy! Duwang ka ha? Ginagaw mo sa ako ng card. Abi na! Madali lang bala. Wala ko ba gani mabasa? Buwa kagid bala mo? Be? Ay, wow! Anniversary card? Hala? Wala lang may ano? Kadasig lang eh. Oo man. Sad to. Janitor kag messenger pa lang siya sa ila kumpanya. Apang subong, may posisyon na siya. Tungod nakatapos man gid siya sa iya pagtuon, sa iya nga pagpaninguha. Mga pila na kamo katuig gani, day? 3 na. Hala, kalawig na gali no? Do kamugid man nga duha ang magadayon nay. Tagbalay! Tagbalay! Ay, may tawo? may ginapaabot ka ba lang nga bisita? Do wala man. Tagbalay! Ara na! Madali lang! Buksan ko ang pertahan. Babae? Kag may bata siya nga dala. Kag panulo ko. Do isa palang katuig ang bata. Ano tani? Si Jessa. Ari bala siya? Ako si Jessa. Ano taning kinanglan mo sa akon? Ako si Ami. Kag anak kong bata ngayon ni. Anak na mo ni Alfred. Ano? Anong siling mo? Oy, anong siling mo, day? Liwat tabi? Siling ko. Anak na mo ni Alfred ang bata ngayon ni. Hoy, miss. Aga pa bala ini. Hindi paguba nga adlaw sang amiga ko, ha? Kung nagalahog ka lang, palihog untatin na. Tungod hindi man namin inangalahog. Wala ako nagalahog. Seryoso ako. Hoy, palihog. Halina, ha? Hindi. Jessa? Magsulod ka. Para nga makhambalanay kita sang maayo. Jessa? Gusto ko pa matud-an kung husto ang ginasugid niya, Diana. Jessa? Gintampa mo ako? Tungod butigon ka! Traidor! Ano palang nabuhat ko? Nga mo na sinang kakig mo sa akon. Maghulat ka diri, ha? Kay may kuhaon lang ako! Ginaboy mo sa ako ng malaragway nga. Hindi. Nakibot ka? Kilala mo siya, hindi bala? Kaupod mo siya sa trabaho. Kagkuha ang mga laragway nga ina. Sanggab nga naghiwat ka mo sang kasadyahan sa inyo kumpanya. Kag makita, gid, kung paano ka nag-enjoy, kaupod ang babae nga ina. Hubog ako sang tion nga ina. Kag wala ko makaibalo kung sinong nagsasko sa akon. Kaginkuhaan kami sang laragway sang babae nga ina. Kag wala ko makaibalo kung paano ako nakalambot sa boarding house ko sang tion nga to. Nakabugtaw na lang ako nga naghigda sa akon kama. Kag ara na siya sa tupad ko. Gin-isister niya nga may natabo sa amon.
Kag nagbunga ato, Alfred. Kag tungod sina, dapat na nga ipakasal mo siya. Kag sugod-subong, hindi na ako gusto nga magpakita ka pa sa akon. Break na kita, Alfred! Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jessa, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ginitag na nga mga kasing-kasing. Direksyon, Manny Mungkal. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Si Marigold Kagsifestan. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig.
Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Basi kung si Dick ato, kag hindi si Cardo? Ay hindi. Gindalapagan ni ako nila sa iya lulubngan. Ginbasa ko pang iya ngalan sa lapida. Si Cardo gidya ang napatay. Kay ginlubong na lang dito. Amoy na nga nagpauli na lang ako. Kun amo, si Dick gid ang nakita ni Miga Magdal nga nagalakat sa dalan? Si Dick gid ato. Kun si Dick ato, nga wala siya magpauli. Nga wala ko sang nabaton nga balita. Basta nadula na lang siya sang hinali. Naano siya ng rusing man? Anong natabo sa iya? Wala mo bala siya ginpapangita sa mga pulis? Oo, wala nang. Apang nagsiling ang mga pulis, nga basi ko nagtaban ato siya sang babayi. Kaya nagpanago na lang siya sa matuod-tuod sa akon. Basi kun matuod, ina. Basi kun matuod nga nagtaban siya sang babayi, kag nagpanago na sila sa imo. Ay, ampot ng rusing. Ampot. Hindi ako makaibalo sang buhaton ko. Nagalibog ang ulo ko ng rusing. Ay, makabatas siya nga buhaton ini sa akon. Makabatas siya. Maayong adlaw, Crystal. Ikaw gali Owen? Magpungko ka. Wala diri si Gilbert. Nagtawag ang upod niya nga may aksidente ko na dito sa ibabaw nga bahin. Kag siguro magabihan siya sa pagpauli. Pero nagsiling siya nga ari na siya diri buwas sa aga. Sa wala ka pa makahalin. Kay luyag niya nga makita ka sa wala ka pa makapauli. Kanugon nga hindi madayon ang akong ginplano nga farewell party para sa imo. Salamat gid, Crystal. Hindi ko gid malimtan ang kaayo mo nga ini. Masubo ang dagway niya. Kag makita ko sa iya nawong nga wala siya makatulog sang maayo. Pila ka adlaw na nga nakita ko nga hindi siya makatulog sang maayo. Nalipay ako nga wala diri si Dr. Subong. Luyo ko man nga makahambal ka sang isahanon, Crystal. Kinahanglan may masugiran ako sini. Kaya kung hindi, basi ko magbuang ako. Ginapilit ko lang nga tago ng kamatuuran nga ini. Apang hindi ko mahimo. Nakibala ko nga masaligan ko ikaw. Kagluwasin na, makahangop ka. Ang isa ka babae nga pareho sa imo, makahangop sa maayo. Ano ina Owen? Ginahigugma ko gid si Marigold. Ginahigugma ko siya. Ginatabunan niyang iyanawong sang duha niya kapalad. Apang nakita ko ang pag-uyog sang abaga niya. Nagahibi siya. O Diyos ko, wala ako maghuna-huna.
nga amo sining matabo. Si Marigold. Nagabaton siya sang border sa sulod sang pinakamalawig nga panahon. Apang walang sang amo sining nga natabo. Apang siguro, hindi sila pareho kay Owen. Kag si Marigold, hindi ang una nga babae nga nakilala ni... Mumuang oras na ton karon na 9 minutos na nakaligad sa takna sining alas sa 11. Ginauto na rin nato ng pagpamati ninyo sa matahong sining nga drama. Kay magapanghatag na naman kita sang kasyasiyahan plus gift packs na nasulod sa urukan siniyang balde worth 1,000 na pesos sa aton sining mga winners sa studio draw naton. And of course, hatagan taman niya o ihatag man subong ang premyo nga cash, magabaton man sa kasyahan ang aton sining mga kabomotang naog sa online activation. Si Bomodoni Digala yan ang karon sa Studio B. Bomodoni, please go ahead. Yes, Bombo Cham, sa aton sining mga kabombo kag ka-Star Nation, good morning gid. Subong aga balde naman sining papremyo kag matutuod nga kasyadiahan ang aton sining ipanagtag diri sa Bombo Radio Iloilo sa aton ini nga mga winners sa week 2 sang online activation challenge kag suman na studio draw sang aton sining enhanced swerte sa Palengke Promo 2022 sang Bombo Radio kag Star FM. Sa diin may 6.5 million pesos nga kasiyahan in total prizes nationwide kita nga ginapanagtag. Unahon naton panagtag sang mga papremyo sa aton sining nga mga online activation winners. Amo ni sila mga tag-iya sa mga sari-sari stores and mini grocery stores nga nagapadala sa ila sining nga mga entries. Amo ni ang mga nadekorasyonan nila or nadisenyohan nila sini nga mga baligyaan nila gamit ang mga product sa aton sining nga mga product sponsors bilang mga props of purchase. Una kita diri sa aton sining nga mga consolation prize winners. Kaupo na naton diri, excited gid nga mag-claim sa iya sining premyo Bombo Champ bilang consolation prize winner. Tagdaog siya sang 2,000 pesos nga cash kag 1,000 ka pesos nga balor sang gift pack. Amo ni siyang tag-iya sang Rena Store, taga Barangay Poblasyon, Molo, Iloilo City. Si Ma'am Regina Kirawa. Ma'am, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Congratulations sa imo. Salamat din, sir. Hindi nga salamat. Nagdaog ako. Oo. Pasalamatan ko din sa Bombo Radio, sir. Nga nagdaog ako sa Palengke Challenge, sir. Oo. Nagdamo nga salamat, sir. Ano ka dako nga bagay ang imo sini nga pagdaog sa promo sang Bombo Radio? Dako gud ya, sir. Ya makabuli gina sa ako niya, sir. Subong nga panyimpo ya, sir. Ya ang daog ko na nga 2,000 pesos, sir. Amo nang nalipad ko ya, sir. Nag-thank you ko kay Lord. Nga Lord, salamat Lord. Di pa kamuyo ko ginaya, sir, nga madaog ko ya, sir, ya. Kanami isang promo sang Bombo Radio kay naka-religyoso ang tawo, no? Oo, sir. Nagapangamuyo mo. Oo, gin pangamuyo ko gud yung madala gud yung sir, ya nga. Lan ko ya sa kagang ko, sir, ya. Do mahibig agid mo. Nagibig ko ya, sir, ya. Madamo gud yung salamat ya, sir, ya. Sige ba? Salamat. Hindi na pagpatugayon ha. Isipon tang imo sining premyo nga nadagan pila ini? 1,000 pesos. Ari pa? 2,000 pesos. Last, may aramay ikaw sang isa ka balde nga orokan, puno ni siya sang goods. Oh, yeah! Nga balor 1,000 pesos yan. Thank you. May Salamat, audience impact pa. Salamat, Anong plano mo sa 2,000 pesos? Ibakal ko man isa sa mga pagkaon kagidugang sa tiyanggi, kagidugang ko sa amo nga promo, sir, nga ipasakop naman ko liwat para magdaog naman ko, sir. Okay. Ang mga kabumbotag, dahaman nga mag-join para parehos mo, sunod sila man madaog. Oo. Bali, mga kapitbahay ko da, magpasakop ka mo para magdaog ka mo sa Bombo Radio. No kay marites, himo interest. Oo, hindi ka magmarites kaya wala ka ginakwaon. Dapat sa sunod balay ka lang kasangging mo. Kag magkanto ka sa Bombo Radio, kaya rin ang taas nga 200 pesos. 2,000? 2,000 pesos, gali 2,000. Sorry Sige. lang, excited ko. Sir, Anong hambal mo kay nagdaog ka sa promo sa Bombo Radio? salamat
Jed nga dako. Yeah, salamat Jed. Salamat, thank you Lord. Okay, thank you kid. Congratulations. Bumucham si Miss Regina Hirawa. Yeah! Sa poblasyon Molo, Iloilo City. Grabing excitement niya kay nga mabato ng iya sini nga premyo. Pagkabato niya mas na-excite pagit siya bumucham sa aton sini nga mga kabombo. Amo na ang dalang nga kasadiyahan sa aton sini nga mga winners sa aton sini nga promo. Next kita isa pa ginaton sini nga consolation na prize sa winners sa gyapon sa aton sini nga online activation na challenge this time from Santo Niño Norte, Arevalo, Iloilo City. Tagiya ini siya sang Cynthia Store kag ini amo si Miss Cynthia Jasnes. Ma'am, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo kag congratulations. Nagdaog sa akon sini nga promo. Good morning. Anong imo sini nga mahambal kay nagdaog ang imo sini nga entry sa online activation sa aton sini nga promo? Siguro ka pasalamat ko una sa kay Lord. Tapos sa Bombo Radio, thank you gid sa promo. Oo. Ang imo sini madagan nga premium is 2,000 pesos nga cash prize. Ihatag ko ni sa imo, isipon mo gid para sigurado kung eksakto 2,000 ning imo sini nga baton. Pila ini? 1,000 Pesos. pesos. Kag 2,000 pesos. magluwas sa 2,000 pesos, mayara ka pa sa balde nga orokan nga may unod nga goods, valor 1,000 pesos man ina tanan. Ara na, anong plano mo ma'am sa imo sini nga nadagaan nga premyo? Idugang na lang guro sa pangumpara. Sa grocery mo? Para maka-join dugang, maka-join sa Sa sini nga promo. Okay. Sige. Sa mga taga Arevalo, sa mga taga Barangay Santo Niño Norte, Arevalo, kay bangod Malipayon, gid subong si Ma'am Cynthia Jasnes nga nagdaog sa aton sini nga promo. Pwede na kuno kamo to ka utang Pwede gid. Pwede man lang may utang. Okay. Sige, anong hambal ma'am kay nagdaog ka sa promo sang Bombo Radio kag agdahaman ang aton sini nga mga kabombo nga mag-join man sa aton sini nga promo. Ina-encourage ko ang mga may sari-sari store, may mga mini groceries na mag-join sa promo sang Bombo Radio. Thank you gid sa Bombo Radio kag kay Lord. Thank you. Thank you gid kag congratulations sa diwat sa kay Ma'am Cynthia Jasnes. Okay. Taga Barangay Santo Niño Norte, Arevalo, Iloilo City, isa man sa mga consolation na prize winners naton. Next, ang aton sining pinakamabalaron ng mga promo participants sa aton sining online activation. Kay siya sini ang may pinakamatahong gid according sa mga judges nga ginpadala sining entry. Wala sang liwan kundi si Ma'am Jonicia Botero sang Barangay San Antonio, Oton, Iloilo. Taga iya ini siya sang Donna Store. First prize winner sa aton sini online activation challenge kag winner sang 3,000 pesos nga cash prize kag 1,000 ka pesos man nga valor sang gift pack. Ma'am Jonicia, Aling Jonicia, good morning. Good morning, Sir Dundon. Oh, congratulations gid sa pagdaog mo sa aton sini nga promo. Thank you man. Thank you gid sa tanan. Oo, anong imo sini nga mahambal kay na lawagan imo sini nga pangalan kag winner ka first prize pa sa aton sini nga online activation. Una-una pasalamat ko kay Lord sa taga ko sang tion. Ay kadwa sa inyo. Sponsor sang Bombo Radio. Oo, emotional gid. Nagapasalamat gid ako sa tanan. Oo, daw ginbatsag mo ginmamang imo sini nga pagdaog. Ano na, tears of joy? Amo na, sir. Okay. Sige, atag na ang cash prize ni Mama Jonicia. 3,000 pesos ini nga cash prize. Isipon mo gid insakto mama. Kay para insaktong imo sini nga baton. Isipay kita pila ini? 1,000 pesos. Ari pa? 2,000 pesos. Ari pa gid? 3,000 pesos. 3,000 pesos plus mayara ka pasang isa ka balde nga orokan nga may unod man sini nga mga goods sa gift pack. Valor 1,000 ka pesos man inatanan. Anong imo sini ma'am nga plano sa imo sini nga nadagaan nga premium, especially sa imo sini nga cash prize? Salamat gid sa tanan. Bali ano ko niya ano ko sa school supply sa mga bata ko sa kag uniform. Thank you. About ti manog bukas klase na gali sa Lunes. Timing gid. Pila ka bilog estudyante mo ma'am? 2, sir. 2, anong grade nila? Grade 4 kag grade 9 sir sa UP isa. Oh. Ti kuana? Ready na sila sa face-to-face classes? Ready na sir, ready na gid. Oh, why ka man nakulbaan kay ma face-to-face classes na? Wala man na, basta excited lang sila kag ano lang, suporta lang sang parents sir. Okay.
Ti aside sa school supplies, uniform. Uniform agad. Sige. Thank you agad. Kag congratulations sa kay Ma'am Junicia Botero sa barangay San Antonio Oton Iloilo. Tagiya sang Donna Store nga amo ang first prize winner sa aton niya sini nga online activation challenge. Next batch ang aton sini nga mga winners sa aton sini nga mga kabombo champ. Sa aton naman niya ini nga studio draw sang nagligad sini nga Sabado sa week 2 sa aton sini nga promo. Una kita sa aton sini nga third prize winner, amo siya nga winner sang 3,000 pesos nga cash plus 1,000 ka pesos nga valor sang gift pack. Nagamit ni siya sang Pro purchase nga coupon sang Orocan taga Aldiger Street, Iloilo City. Bao layo-layo pang iya sini nga ginhalinan. Layo ka ng ginhalinan sa aton sini nga winner nga si Ma'am Veronica Capata. Ma'am, good morning. Yes, good morning. Oh, kamusta ang imo biyahe? Daw layo gid ginhalinan. Layo gani. 8 o'clock ari na ko din. Okay. Sige. Amo na ka-excited si Ma'am Veronica nga 8 o'clock pa lang ari na siya diri para mag-claim sa iya sini nga premyo. Kag ari na gani Ma'am Veronica ang imo sini nga premyo, isipon ta ini kun insaktong imo sini nga mabaton pila ini? 1,000 pesos. Ari pagid? 2,000 pesos. Ari pa? 3,000 pesos. Aside sa 3,000 pesos nga cash prize, mayara pa sa nga isa ka balde nga Orocan nga may unod nga goods nga valor 1,000 pesos man tanan. Ari ma'am, imo sini nga gift pack pakita sa aton sini nga mga kabombo. Anong imo sini nga plano sa imo nga premyo nga nadagan? Iba ka naman diwat sir sang another purchase. Tapos pang allowance ng estudyante next week. Aba, pila ka bilang estudyante ni ma'am? 1. Isa gid? Oo. Oo. Ano nang grade niya? Tingis College. sila? Makalis na sa sir. Oo. College na. Anong iyang kurso? Nursing. Ate, sige, may college student na si ma'am, kag balik eskwela na next week, face to face man ma'am? Pila sa Online, niya klase? online. Okay, online. So, blended? Sige, anong imo sini nga mahambal ma'am, kay ara na sa mga gamot mo, ang premyo nga ginpasalig sa Boom Radio, ngay panagtag sa inyo. First of all, thank you Lord. Kubong man, kadwa sa staff and management ng Bombo Radio. Thank you, Bill. Kag mga product sponsors. Oo, ang mga kabombot nga iban agdahaman, especially ang may mga estudyante para nga may araman sila pang dugang sa pangalawan, sa pamakal sa school supplies ang ila sila nga mga kabataan magbalik eskwela. Okay, ginaagda ko ang tanan nga magpasapot gid sa promo sa Bombo Radio kay ara gid permi ang kadalagan. Okay. Basta radyo, bombo. Nice, thank you gid kag madawagin nga salamat kag congratulations sa kay Mama Veronica Cabata sang Aldiger Street, Iloilo City. Nagamit ni siya again sang coupon sang Orocan third prize winner naton, and ang pinakamaswerte naton sini sa tanan nga mga maswerte nga mga winners naton nagligat sini nga Sabado sa aton sini nga mga kabombo, wala liwan kundi ang aton sini nga first prize winner sa studio draw sa aton sini nga mga kabombo. Ang iya sini nga madagan nga premyo hindi lahog-lahog, hindi basta-basta kay hambagan nila iskan pila ka beses mo sini nga liboton baray-barayon mo ang kalyerial way kagid sang may masandaran nga sentimos, pero sang pag-join niya sa aton sini nga promo 5,000 pesos katawhay lang. Aton sini nga winner si Ma'am Wilhelmina Capanas sang Barangay Cabogao Norte, Pavia, Iloilo. Taga Banwa sang Pavia, Iloilo. Si Mama, good morning. Kaga congratulations gid sa imo. Thank you. Ang imo sini nga gingamit ka for purchase Pure Gold receipt. Dito kagid sa Pure Gold nga panindahan. Sa Pavia. Oo. Kay may tiyanggi ako mo. Di kada daw isa-isa kasi mana. 2 weeks ako 2 days ako nagulog ako to sa Pavia, pati way unod ang box. Ikaw gid ang una hulog? Oo, 20 lang kabilog. Pero grabe, kung hindi kasi na maswerte sa aton sini nga mga kabumbo, hindi kasi na makadaog sa amo sini kadako nga cash prize gani ma'am. Yatag tanang imo sini nga premyo Bombo Del Mar, ang imo sini nga cash prize isipon ta mama. Check ta kay gaw kay pa ni. Pila ini? 1,000 pesos.
Ari pa? 1,000 pesos. Ari pa gid? 3,000 pesos. Isa pa? 4,000 pesos. Kag? 5,000 pesos. 5,000 pesos. Okay na na? Okay na rin. No, hindi pa kumisido si ma'am. Iti ko lang mo. Gintulo na yan. Ang isa ka baling orokan nga may unod nga gift pack valor 1,000 pesos mantanan. Anong imo sini nga plano ma'am sa 5,000 pesos? Thank you sa Bongbong. Kag sa tanan nga sa tanan nga Product sponsor sa product sponsors ang Bombo Radio. Oo, din mo gamito ng imo sini nga 5,000 pesos ma'am. Sa Tiangge, Pandugang kapital. tugang tapos para makaresebo liwat. Aba, tapos pasakop naman. Oo, meron Tapos, ka daw. Tapos madawag sa gandro. Oo, kabay pa. Oh. Sige, agdahaman ang aton sini nga mga kabombo nga mag-join man sa aton sini nga promo para parehos mo magdaog man sila. Ginapanawagan ko ang taga Cabugao Norte, pabiya Iloilo nga magpasakop man pareha sakon para magdaog sila sang amo man nga ano tawag nga premyo. Oh. Para nga makabulig man sa ila. Okay. Sige. Thank you kid ma'am. Kag congratulations sa aton sini nga first prize winner si Ma'am Wilhelmina Kapanas sang Barangay Cabugao Norte, pabiya Iloilo. Nagamit sang resibo nga pure gold nga ginabakal niya halin dito sa may Banwasang Pabia, Iloilo or halin sa pinamaklan niya dito sa may Banwasang Pabia, Iloilo sa Pure Gold, Pabia branch sa aton sini nga mga kabombo. There you have it, Bombo Champ sa aton sini nga mga kabombo, kag sa aton sini nga mga Kasar Nation, sa aton sini nga mga winners, mga lucky winners naton sa week number 2. Tisubong week 3 kita, kag sa gyapon ang aton sini nga pagpanagda sa aton sini nga mga kabombo, magpasakop sa aton sini nga promo kay damo sila sang pamaagi para nga magdaog kay mayara kita sang 3 ways to win. Ang mga mapasakop sa aton sini nga studio draw, magahulog lang sa ila sini nga mga entries, ang mapasakop man sa aton sini nga online activation na nga mga owners sa mga sari-sari stores, ang mga mini grocery stores o mga sanggidra o mga tindahan. Kag bantayan man ang aton sini nga masunod nga palengke raffle draw rigyapon sa aton sini ma-identify nga merkado, bantayan dili lang sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Donny Digala para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Donny. Congratulations sa aton sini iya nga mga winners. Ikaw nga nagapamati dira subong. Sa aton sini nga mga kabombo no pang nahulat mo, himo na dira sa imo sini nga mga entries kag ihulog na sa mga drop box centers sa mga kabanuhan ano kondri iman iya sa estasyon sa Bombo Radio. Ara nakita karon sa week number 3 Kita mo to si nanay to nangin na emosyonalo. Kasunod man sa pagdaog niya sa online activation to. Yamakon mo sina sa aton sini nga mga kabombo nangin emosyonal sa kalipay bangod sa grasya nga iya sini nga nabaton sa pagpasakop sa enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Diriya matutuon nga tagpalasakop ang nagadaog. Paglawag sa ngalan ara ang presensya mismo sa nga winner. Ginapaisip sa winner iya ang ila sini nga nabaton nga cash prizes. Nga cash prize kag matutuon sini nga winner ang nagabaton sa premyo. Sa aton sini nga mga kabumbo kag ginaisip isa-isa ang linibo nga cash siyahan. Lehitimo kag wala sa hukos-pokos iya nasambit sini karon nga promo ining enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Waswas na panayon lang kamo sa paghulog sa inyo sinima entries ha. Himo nang moderado mo damo nga entries. Iulog diri sa istasyon sa Bombo Radio kon sa mga drop box centers. Balik kita sa matawom nga drama. Pinakamalawig nga panahon. Apang walang sang amo sini nga natabo. Apang siguro hindi sila pareho kay Owen. Kag si Marigold, hindi ang una nga babae nga nakilala ni Owen. Kag sang mag-abot si Owen, nangin isa siya ka babae nga puno sang kabuhi. Sila pala ni Carmen ang dapat nga basulon. Kung nga ang nag-abot ini nga tion, ang ginhimo nila nga pagtugpo-tugpo kay Marigold kag Owen. Nakaibalo pala si Marigold sina Owen? Wala sabi kay Balo. Ina ko wala siya makahangop sa akong ginabatsyag para sa iya. Siguro, nakaibalo ka naman nga
Nga hindi ko masugid ina sa iya. Apang hindi ko mamabasa ng kagalingon ko nga maghigugma sa iya. Amarang ina. Kagang mas miserable ang nabatsagan ko. Hindi ko na maantos ini. Apang ano gid balang nahibalaan mo sa iya? May pagduda bala siya sa imo? Wala nga. Pero nagapati ako. Nga matunan ko sa gahigugmaon kung siya isa kahilway. Nakaibalaw ko nga mabuhat ko ina. Apang hindi siya hilway, Owen. Kag ang mahimo mo lang, amo ang magpalayo sang hipos. Kag pabayin na lang siya nga magkabuhi isang iya kaugalingon nga gusto. Oo, Kristal. Nakaibalaw ko. Nakaibalaw ko nga wala na ko sa mabuhat pa. Wala na. Kundi ang magsiring nga goodbye, Marigold. Salamat sa imo kaayo sa akon. Pareho sang akon pagpaalam sa isa kakinaandan nga tagbalay. Pareho sang akon unang nga pag-abot diri. Babahid ako sa arkila sa iya balay bilang isa ka arkila sa maayo nga border kag maglakat. Simple lang. Kag wala na sa madamo pang itsi-buritsi. Kag malakat ako sa matadlo nga dalan, pakadto sa katapusan nga bahin sa kalibutan. Kag hindi magduha-duha, nga hindi ko pagbuhaton ina. Apang mas mahapos sa ako lang maglakat, sa alagyan nga nagkakabagay, sa mag-usoy ako palayo sa banas, halin kay Marigold. Ay, Owen, kung may mabulig lang kung tani ako, apang nakahibalo man ako, nga hindi ka man maluyag nga kaluuyan. Salamat. Kay wala mo inagin buhat, Kristal. Hindi na kung tani ako mabudlihan sa akong paghalin diri. Gusto kong magmalipayan siya. Apang kabudlay gihapon paminsa ron. Ngabayaan ko siya nga nag-istar sa isa ka sitwasyon nga buhi. Apang patay. Abay na pinakamasakit sa tanan. Ihatag ko nga kung kabuhi sa iya. Magmalipayon lang siya. Apang wala ko sa mahimo nga makabulig sa iya. Bisan jutay lang. Nga mahigot siya sa madugay sa wala sang pulos nga lalaki nga to. Kag wala sa paabuton, kundi magtigulang sa madasong nga tuig. Mapadayon ako sa pagpagabuhi, sa kabuhi nga wala sang ginapaabot sa kabuhi, nga wala sang pulos. Nasa mabuang ako sa pagpanumdum sini, Kristal. Nasa mabuang ako sa pagpanumdum sini. Nagaantos siya. Nagaantos. Isa ini ka makabuluang Kristal. Ay, husto ka, Owen. Magabiyan kita diri. Kag nakahibalo ako, kung daw sa ano ang iya pag-antos. Siyang pinakamatahong nga babae nga nakilala ko. Nagatindog siya sa arumiraw nga kasanag. Sa mag-abot ako. Kagamotong unang nga kahigayunan, nga nahibalaan ko, nga nagahigugma ako sa iya. Kag nagapadayon sa pag-upod kay Cardo, nagaatipan, kag nagaulo-ulo sa sini. Kag ako, nagausik lang ako sa kabuhi ko sa paghigugma ko sa iya. Ginapunggan ko ang kamatuuran ngayon na, kag hindi ako makahatag sa iya bisan jutay lang. Ako na nga maghaganaga ng iya pag-antos. Masakit para sa ako na maghigugma, kag magtalikod sa iya. Pero at least, nahatagan ako sa kaisog nga magpaalam sa iya, nga wala sang bisan ano nga matabo. Sulatan mo ako, Kristal, ha? Kung mahimo, sulatan mo ako. Sugiran mo ako kung ano nang balita parte sa iya. Oo, Owen. Ginapangako ko nga sulatan ko ikaw. Kag balitaan kung ano nagakatabo diri kay Marigold. Sige na. Maglakat ka na. Kag mamiss ka gid namon, Owen. Kag ayhan. Sa pila ka adlaw, makalimot ka gid sa iya, Owen. Hindi ako maripat sa iya, Kristal. Pero siguro, hindi na ako makabalik sa duog na ini.
Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Ari na ako sa balay ni Marigold. Apang sirado ang balay nila. Kag wala ko makita si Cardo. Nagkadto bala si Marigold sa grocery. Kagindala na lang niya si Cardo. Nakahibalo siya nga nagahampang si Cardo sang pospro. Kag masunog gid ang balay nila. Oy. Kalinong kagkasubo sang balay ni Marigold. Bangod wala si Owen. Ay, ang maayo pa. Mahalin na lang ako. Maupod ka bala sa akong hasta sa tabok? Hindi na. Dire na lang ako, Gilbert. Mahulat na lang ako dire kay Kapitan Aurelio. Kagara ma lang ang baybayo, no? Sige. Magalong ka dire, ha? Dire ako mapungko sa bato nga ini. Lantawon ko lang si Gilbert, Apang pamatsyag ko. Wala ako nag-aisahanon. Daw may nagatulog sa akon. Wah! Hinali lang nga may nagtuhaw sa akon na tubang. Marigold? Anong ginabuhat mo dire? Kag ikaw, anong ginabuhat mo dire, Crystal? Nagahulat ako kay Gilbert. May ginkadtuan siya nga pasyente. Kag si Kapitan Aurelio, may ginkadtuan man. Nagkadto ako diri para nga maglakat-lakat. Crystal, do sa mabuang ako kung hindi ako maglakat. Kani, dali ka. Malakat kita. Isa ka oras na ako diri sa nag-abot ka mo. Apang, hindi ko mabatas ka magtindog lang. Marigold, ano gid pa lang natabo? Hindi ko masugid sa imo, Crystal. Kani palihog. Hindi ako pagpamangkuta. Luyag ko lang kung tani nga makahibalo ka. Nga isa ako kabuang. Kag nasakitan ako, Crystal. Isa ako kabuang. Marigold, inabala bangod nagahigugma ka kay Owen? Crystal, bay, nakahibalo ka bala tungod pakita mo ina sa nawong ko? Nakahibalo man balang iban sina? Wala akong makahibalo, Marigold. Nag-abot lang ina sa akong paminsaron. Marigold, hindi ako pagtulukas ang amo sina, ha? Crystal, nalainan ka bala sa akon? Bangod hindi ako maayo nga babayi? O kun isa ako kabuang? Wala ako nagakabig sa amo sina sa imo, Marigold. Kag nakahibalo ka, nga wala ka sang mahimo sa mga butang nga wala mo paghungda. Kag magpangako ka sa akon, Marigold, nga makigbato ka sa bisan ano nga krisis nga mag-abot sa kabuhi mo. Apang makahuluya. Makahuluya nga naghigugma ako sa wala ko paghungda. Bisan pa nga hindi ako dapat ka maghigugma sa iban. Wala sang makahuluya dira, Marigold.
Kag ginakasubo ko nga nakatuon ka sa paghigugma kay Owen. Bangod sa amo sina ang sitwasyon, nagapabilin ka nga hindi malipayon, Marigold. Wala ko sang handom nga maghigugma sa iya. Wala ko makabatyag sa amusin niya kasakit. Sa isa ka adlaw, naghambal siya nga natapos na niya sulat ng kasaysayan ni Kapitan Aurelio. Kag matapos na niya ini, mahalin na siya. Kag nabatyagan ko sang hinaling kasakit nga nagapuga sa dughan ko, Kristal. Kag nabatyagan ko nga nagdulom ang akong panulok sa kasakit. Apang wala ako maghampal. Mapatay ako sa kahuya kung makahibalo siya sa nagakatabo sa akon. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Kung mangyari man aking mahal ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Kristal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!